Para sa iban pang balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag panay makaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Malapit sa 6 million pesos nga balor sa suspected shabu. Na-recover naman sa 3 kaseparado ng operasyon kontra droga sa Bacolod City patiman sa Pavia, Iloilo. Yan, balita nga itong gintutungka. Nagahilibion si Rodolfo Suelan sa madakpan sa drug buy-bust operation sa Barangay Banago, Bacolod City. Pinakabulan niya ginamonitor sa kapulisan ang hulag sa subject antes kinkasang operasyon. Mas over 3 million pesos nga balor sa suspected shabu ang na-recover kay Suelan. Sunod sa kapulisan, posible nga may mga koneksyon ini sa mga suppliers ng droga sa Luzon. Pero wala kita sa na-monitor nga drug group. Ang na-monitor naton, sir, mga independent player nga nagakontrata dito sa Manila nga magpasulot rin sa illegal nga droga. Sa Barangay Kabug, naglabot sa 850,000 pesos nga balor sa suspected shabu ang na-recover sa 2 ka persona nga taga-Barangay Takulin. Gani, masugot nga ipatuman sa kapulisan ang inspeksyon sa mga pantalan ilabi na sa mga ginakarga sa Roro kung sa di posible ginapalusot ang mga illegal nga droga. May na-monitor kita nga through Roro ang items. Parcel ang ila mode of transaction. Halin February 17, Tubtub 23, naglabot na sa 7.2 million pesos nga balor sa shabu ang na-recover sa Bacolod City. Gitinguan sang GMA Regional TV nga makuha ang bahin sang 3 apang nagpanugya ng kapulisan nga ipaiwayan ang interview sa mga nadakpan. Sa Barangay Hibao-an, Pavia, Iloilo, arestado sang Iloilo Provincial Drug Enforcement Unit ang 26 anyos sa si alias Lynn. Sunod sa kapulisan, nakuha sa subject ang 250 gramos sang suspected shabu nga nagablor sa masobra 1.7 million pesos. Nag-aarkila sa lugar ang subject nga ginapahayag nagasupply sa iligal nga droga sa probinsya sa Iloilo kag pinakabahin sang Iloilo City. Ginapaagi ang transaksyon online tubtob ma-deliver sang iya runner nga wala natabuan sa lugar sang impatigayon ang operasyon. Ginapadalman ang impormasyon nga sa Roa City ini nagakuha sa supply halin sa isa ka inmate. Opod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.